Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:04, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Cinco minutos nakaligid sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat. Mayad nga hapon naman sa inyo tanan Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa kodo balabutan sa nga signal sa DYAZ Aksyon Radio Bacolod. Sa 184 sa Lilisuan sang inyo tagsa ka mga radyo. Sa mga nagaburitor temprano pa sa atos sa Facebook Live kag sa YouTube. Welcome sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga palatunturan. Lunes Tubtob Sabado, Action Reports Afternoon Edition. Action na Marlon Henovoya Tubtob sa tak ng alas 6. Yari kita sa PIT sa 29. Sa bulan sa nga December 2020, December 29, 2020. Madali na lamang nga maubos ang unod sang gantangan. Ang gantangan na muning kapugusan nga tuig 2020. Ang unod amo ng mga inadlaw kon numero sa kalendaryo. Nagahigapos na kung sa mga pelikula pa. Malapit na lamang sa finish line kung sa mga dalagan pa. Una sa balita, una sa aksyon. Katapusan na rin nga Martes sa nga tuig 2020. Kabay nga kung matapos na gidman ang mga inadlaw sa nga tuig 2020. Kagapagsunod sa nga bagong tuig. Nangin bag-o man ang sitwasyon kon kahimtangan na tuntaran. Kag maangko na ang kahiluwayan. Hindi lamang sa masubo kag mapinot nga sitwasyon naton subong bangod sa kapuraot kag kabigaduhon. Kundi kabay pa nga magbabay man ang halit sang COVID-19 nga pandemya. Mga balita isyo kag komentaryo. Liwat naman nga igasabwag sa nga nga palatunturan. Diri lamang sa matudtod nga number 1. Ang ginkilala nga number 1 AM radio station sa Negros Occidental kag Bacolod. Sa ikapat nga quarter, nga resulta sa survey sa nga pinakangidasaligan kag ginapatihan nga survey firm kon radyo ang hambalan ang Nielsen. Ginkilala bilang number 1 o kon nagpanguna ang DYAZ Action Radio Bacolod. Isa lamang abot sa lingon sa mag-aksyon ini nga istasyon sang radyo among ginapapatian sang kalabanan. Ginasaligan kag ang mga balita kag isyo ginapatihan. Way na sang iban Action Radio lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka aksyon na Marlon Henovoya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, balbalon tara mga Pangulong dinalan 3K nga pay sa mga empleyado sang gobyerno nga JO. Pati ng kontraktual ang JO mo ng job order employees. Sa Bacolod kag Negros Occidental, ang sabahin sa nga provincial government, awat-awat para man nga matunon nila
ang 3,000 pesos, 3,000 pesos. Si Governor Bong Lacson sa buong adlaw nagsilingman nga yes, ang kapin 600, masobra 600 ka mga job order employees. May batunon man nga 3K. Matawag man ni mga kaksyon nga bonus. Bangod na sandigini sa damlaglang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa resignation nga Administrative Order number 38. Mayad-mayad nga balita. Bangod ang JO mag-aksyon, sama-sami amon silang nagakaulihi kon benepisyo kag bonuses kada Pasko kag bag-ong tuig. Sa bahin sang Kapitolyo, binukid-bukid nga gift packs. Ginatos-gatos lang. Hindi gid man sila nga binukid-bukid. Ginatos-gatos lamang nga mga gift packs. Ginapanagtag sa masobra 600 ka mga JO. Governor Lacson mo mismong nagpanagtag ang yuhom sa nawong sa mga JO na saksihan kaina. Tingala ko man kinangapagsaka ko sa bahin sang Capitol Building sa dako dira nga Christmas tree nga may lights tunga-tunga dira sang lobby. Nagsaka ka sa bahin sang hagdanan ang dalom sang Christmas tree makaksyon. May yara sang nagapalibot nga mga gift packs nga naputos sa plastic. Amo nagalitong gipanagtag isa-isa sa mga GO. Mas maayo na lang ang ibatunon bisa na mo na lang na bisa sang sa wala na gid. O kaya mga GO hindi sila qualified sa magbaton sa tong gipanagtag blato nga mga bonuses sa mga government employees dara sa Kapitolyo. Okay, plus gift packs amaning 3,000 pesos nga ila sila pagabatunon. Samtang ano pagkadiban sa nga balita, mga nahimo na patigayon kag nalabutan sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental sa mga naglabay nga bulan sang tuig 2020. Bisan pa nga mayara sang COVID-19 nga nagpadayaw kag nagratsada. Inisa-isa ini ni Governor Bong Lacson. Anong pinakaunag kag ginakabig pinakadako nga nahimuan sa nga gobyerno provinsyal? Ang number 1 sa listahan among pag-establisar ang pagpahamtang sa nga COVID-19 nga laboratorio ginatawag nga molecular laboratory sa bahin sang Silay Hospital. Amon ang ginpabugal nga unang nga laboratorio nga napatukod sang LGU sa Bugos nga Western Visayas. Now, nagidban mo kay nag-operar niya maka-aksyon Hunyo 1. Ang mga programa kag proyekto nga nagpadayon bisan pa sa ginasulay nga peligro sang COVID-19. Ginpresentar man sang gobernador dugay-dugay aton pamatian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Bacolod kag Negros Occidental naka-steady sa gihapon sa MJCQ nga quarantine status. Sugod Enero 1, Tub-Tub 31. Busilingon sa kabulan nga sige-sige ang estado sa quarantine classification same. As is. Ang estado gin-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. May ilisipon na lamang nga mga lugar ang ginpabilin. Sa mas bulubugat nga status maka-aksyon ti ang GCQ mas bulubugat ikumparar sa MGCQ. Ang GCQ nga mga lugar ginpabilin sa ila bangod sa peligro gihapon sang COVID-19. Isa lang ang buot silingon sila maka-aksyon. Ang antos sang lawas ang kurisong kag kurinot sa agtang sa mga tawo sige gihapon. Pero kung mangin matinumanon lamang ang tanan, hindi magpasaway, base hindi man manabutan nga matapos ang bulan sang Enero kag ang nasyon naton mahiluway na sa siningsahi nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran ginaabi-abi ang MGCQ status sa Bacolod sa kabugusan nga Enero 2021. Samtang sa balita naman pungsod nun,
Nagluwas sa isyu kag kontrobersiya sa bakuna kontra COVID-19 nga kung sa mga pagkaon pa mag-aksyon daw nagkalokalo na rin. Kung sa mga hilo pa daw ginumon-gumon na rin. Bangod daw hindi na maintindihan dalagan sa nga transaksyon ho. May nabakunahan na bala o kung wala pa. May nag-abot na o kung wala pa. Kaya ginasiling may ara na sa natubsokan sa bakuna ba kontra COVID-19 mo. Ang mga miyembro sang PSG bla, hindi niya pulis sa gate Ang pulis sa gate bantog lang nga tinaga dari sa Western Visayas. Basta ka din pulis nga gigasuhan kag mayara sang ginhimo sa malain kag floating status o kung ginaimbestigahan sa di mo ginhimo. Kaya sana isa sa bilang PSG, hindi Presidential Security Group, kundi pulis sa gate. Amo na sang PSD dire sa Western Visayas. Pero dito sa bayan sa Malacanang, PSG gitutuod Presidential Security Group. Ti gagawang report mag-aksyon nga natubsokan na kuno na bakunahan kontra COVID-19. Po sa ligon may bakuna na dire sa pungsod Pilipinas nga nagidabot. Kaya mo nagdamo sang daw hindi na maintindihan. Magluwas sa ring issue angot sa bakuna kontra COVID-19. Isa man dire sang ginhambalan umpisa kagabiho. Nakamonitor gid ko nimo umpisa sang paggasugod blato tubing nga matapos sang pag-SPH. Ining pagtubang liwat ni Presidente Rodrigo Duterte sa public mag-action. Ining pagbulgar ni Presidente Duterte sa ngalan sang pila ka mga kongresista. Ginatawag nga mga lawmakers mamalidha. Na ginakusahan nga may angot sa pagpangurakot, korupsyon. Bisan nga wala kuno sang napresentar nga ebidensya. Kasubo-subo man tuod kung ikaw gining adlanda, siyempre mangita gid ka ebidensya Ang resulta siri ay daw nagbumiranghaw sa administrasyon. Ang mga taga-oposisyon nagwinangal, labi na mga mismo kongresista na gining adlande. Isa sa daw halos lulupok siya pa sa pag-react maka-aksyon kamati giningadlan nga lanya. Nagkomento amo ni si Anay Ifugao Representative Teodoro T.D. Bagilat Jr. Isa giningadlan ni Presidente Duterte nga kuno nagbaton sa nga kickbacks halin sa construction na project sa probinsya. Ang kalabanan di ginaangot gid sa construction projects bala sa idalom sa gobyerno ti ang ahensya nila sa gobyerno ng DPWH, ang Department of Public Works and Highways. Si Bagilat giningadlan sa nga presidente ang siling ni Bagilat maka-aksyon tuyo lamang sini nga pahugon ang mga tao, pahugon ang Kongreso. Isa pa na rin maka-aksyon si Occidental Mindoro Representative Josephine Ramirez Sato. Nagsiling naman siya nga ang pagbulgar sa ila silingalan wala sang basihan. Hindi gid pwede mabaton, unacceptable. Ang dapat na basulon ko na mo si Commissioner Grego Belhica sang Presidential Anti-Corruption Commission nga amo ning nagsumiter sang listahan sa presidente. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balantayan dere mo ni. Tangod ba si malita ba si kabahin lamang ni sang gimmick bala sang administrasyon ako ni Presidente Duterte para hibalaon anay una ko na mga reaksyon sang sini mga ginakusahan. Igo murahon gali sa ulihi. Bayara gid man gali sa ebidensya. Sa ulihi lang ugaling pagwaon. Kay si Presidente Duterte maka-aksyon ang fiskal. May hindi man pwedeng hingadlan nila ng ngalan sa kongresista nga way sa ebidensya. Nauyan to ng kongresista. No? Nakamutik na nga nakabatsyag na si Presidente Duterte mo sa nga gamay nga leksyon bla sa nagligad to nga pagbulgar man sa ngalan sa pila sa ka mga mayors kag opisyal sa gobyerno nga kuno protektor sa illegal nga droga ti may pila to sa ka mga giningad lang nga sang ulihi na clear man ang ngalan tinagpangayo mo to pasensya si Presidente Duterte ti lison na to kabalo man ni siguro hindi na pwede nga masulit paliwat
Aba ning balantayan, tayo basi na sonbla mayara tuod ipresentar ng ebidensya. Ang pabangkod rin mag-aksyon may lain bala ining epekto sa administrasyon o kung basi may maglaylo nga mga opisyal kung tao saylo sila sa oposisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kamusta nga to sa rin nga mga ka-aksyon nga ara sila sinitag sa tagsa ka mga puluyan masako sa pagdigamo. Kag ang mga nagabonitor dara sa bahin sa nga downtown area, kumusta ang sitwasyon dasbong? Amo nga mga tinion mag-aksyon, grabe gini ang pagsinumbali binungguanay lang guro ni ang abaga sa mga nagapakumpra na ho. Hindi na masarangan sa ngato sa mga otoridad sa pagpasaway o pagpangsaway sa mga tao nga nagasupak sa natuwag nga physical kaga social distancing. Ang tagsa-tagsa dapat maghalong na lang. Dapat hindi gid pagdulaon sa pinsar nga ang COVID-19 ari pa. Nagalibot-libot ka nagalagaw-lagaw pa sa atos Bacolod kaga Negros Occidental. Aya sa nga magulang o kon manghod nga isa pagigkastrain ara man nagasolusyon-ing man. Paghalong gyapon na amo nang importante mag-action. Oy, thank you so much sa mga greetings nga napadala ninyo diri sa ato sa live stream. Damo-damo sila nagapadala temprano pa sa sa mga mensahe. Dugay-dugay ha, acknowledge na kamo. 5:20 Arena Patrol with Action John Diaz, Action Nelmar, Action John. Mayong hapon sa report please kabin. Samo sini nga mga inoras action man ato na obserbaran nga daw mas madamo ang nagapagwa no sa may syudad sa Bacolod di comparar sa mga salakyan nga nagapasulod rin mismo sa may boundary sa Bacolod Talisay mga kaaksyon diri sa may dalan Lacson sulad man sang Bacolod bangod mga kaaksyon mahimo kalabanan sa ato mga kaaksyon nagapapauli na gidman sila tagsa ka mapuluyan nila bina yadtong may mga trabaho diri abi sa may syudad sang Bacolod may dala sang ilang kaugaling nga salakyan o iba labi nagpasugat dira kag papauli na subong man nga matanion mga kaaksyon. Ato din ang obserbasyon sa samtang kita ang hali naman diri sa may syudad mismo sa Talisay Siman nga pon kay ginbisitahan naton ang balaligyan man sang palupok diri sa may guaan nga bahin sa syudad mismo mga kaaksyon. Pero kung pasunod kita sa may syudad man sang Bacolod mga kaaksyon karon nga po makabig diri ka light to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Diri sa may boundary hindi gito kon sa may border abi hindi pa kitanto mo sila kabugat ng dalagan sa trapiko pero ang traffic situation ilabi na ang moderate to heavy nga traffic mga kaaksyon na mabatsagan kung sila ang palapit na along area diri sang Buri Road Dalan Lacson. Ang Buri Road Dalan Lacson ini ang intersection point dara namtang sa Tubang sa City Mall kag Lopez Mandalagan mga kaaksyon kung sariin halos taran nga masalakyan di pesay kag pribado man dragid man nagalabay bisan anuman nga oras dara is why mga kaaksyon dako gid ang responsibility sa nga traffic lights sila ka mga traffic enforcers nga namtang mismo dra sa amuman nga lugar mga kaaksyon lamang mamintinar ang sistema kung trapiko ang aton paghambalan. Kaya diri sa area sang Buri Road, ang sitwasyon kung traffic mga kaaksyon, mabulubog at nga dalagan sa trapiko, ang ma-experiensyan sa mga salakyan kung nabi sa mga motorista nga gikan dito sa may area sang Ramos Lacson, approaching diri sa bahay naman sang Buri Road mga kaaksyon. Maraming lugar, mabulubog at ang trapiko, especially siliman nga mga inoras mga kaaksyon. Diri galing ka sa may north going dito pa south kag diri ka maglabay sa may Buri Road mga kaaksyon hindi tanto mo sila ka problema ang trapiko galing kay apektado man ini bago kay mga salakyan bala nga gikan sa Buri Road nga naga left turn padulong diri mismo sa may Lacson man nga area there is right kun kay sa mga kaaksyon hindi kay may veteran nga nagatuga ini sa mabalubugat nga dalagan sa trapiko sa mga mismo nga lugar ina mga kaaksyon sa may Buri Road gid lamang dalan Lacson pero nga ato nabiso sa ato taran nga mga kaaksyon bakadigwa kakadasig sa amon biyahe kay Manaw Patrol imbes nga diri kami maglabay sa may Lacson mag-highway kami diri kami naglusot sa may dalan San Juan mga kaaksyon kay sa dalan San Juan pato kami tinapang barangay Banago going diri sa may barangay 1 kay barangay 2 karon nga apon like to moderate gid lamang ang traffic situation
at least mga ka-aksyon ha, may diversion ka mo. Kung kamo nagadali abi kag inyo direksyon, padulong naman kamo sa may downtown areas, dali sa may reclamation area mga ka-aksyon, at least mas marasig inyo pagbiyahe karon ngapon kay man maligwa nga sitwasyon sa trapiko ang inyo dra masugatan. Kung kamo man naglabay diri mismo sa area sa Dalan San Juan, dire-diretso na ina ang paglabot diri sa may Santo Niño stop mga ka-aksyon na may mga chances possibly nga medyo maghinay ang traffic dira sa may bangga mismo sa Santo Niño o sa may Santo Niño stop bangod nga ongoing ang construction sang dalanon kung paliko ikaw sa may BE sa kinodrive. Pero it takes a few minutes, diretso naman na dahil mag-action kaya hindi no kapatinir sa imo abi kung ikaw nagabiyahe isang salakyan sa area sang Dalan San Juan. Kay kung diri ka abi sa may circumferential road, paglasot sa patrol diri sining hapon, pagkaramo kami sa eskinita nga ginlabyan, lamang malikawan ang tuman kabugat nga sitwasyon kon trapiko ang aton pagkabalaan diri sa may area sang Burgos Circumferential Road bisan pa sa mga lulot Sandra malapit sa may home site mga ka-aksyon boss sining hapon. Moderate to heavy to heavy man ang traffic. Isa diri kita naton karamo sa masalakyan diri sa may Circumferential Road. Madamo man nga mga salakyan ang papauli dito na sidangan nga bahin sang syudad nga dra na grabay mga ka-aksyon. Ilabi na diri sa may Burgos Circumferential Road. Ang tina sa masalakyan, pribado, kundi pasahe nga jeepney man, halin diri mga ka-aksyon nagalabot sa may Chinese Temple. Padulong mismo sa intersection point sang Burgos Circumferential Road. Problema pa kay timadamo sa gyapon sa mga motorista sa lawayo, nagabiting the red light, drive mga ka-aksyon ng masalakyan, nagapundo o kung nagapunsok sa tunga sandalan nga imbis yung taning nga time to penetrate na sa masalakyan nga miara na big ghost signal sila nga bahid ang kakatabo mga ka-aksyon kinahanglan pa nila magpundo kag magulat sa masalakyan lang nga makalampuas mga ka-aksyon. Ina ang makabig naton dilema basta naglabay ka sa may Burgos Circumferential Road dila binako na peak hours mga ka-aksyon. Amo sa ni oras, last 3 ang hapon, tugtog na ina, magalas 7 ang gabi expectaron na mawalbugat na trapiko drama sa may Burgos Circumferential Road mga ka-aksyon. Labi na sa masalakyan gikan diri sa may Burgos Public Market kag dito manhalin sa may Bacolod City Government Center. Durangan pagid kay may pilada na mga dalanon, especially abi mga drainage nga ongoing pa ang construction, iban under curing period na o galing iniman ang nagasagabal abi no sa dalagan sa trapiko. Kaya imbis na yun ang ruta sa masalakyan, kinalanon nila magliko o kung nang agaw sa ibang linya para makadiretso, makaksun, at makatabog o makalabay sa dalanon. Diri abi sa may north to south, hindi kitanto mo sila ka problema kung dira ka circumferential road ang pagambalan. Kabalo ka mga kaksun, yung kumabulubog at ang trapiko, diri sa may Burgos Circumferential Road, apektado man kung kaisa, ining bangga palasot diri sa may Las Palmas subdivision, diri sa may circumferential road na sa Gyapon. May traffic lights, may traffic enforcer, pero kung kaisa abi, basta kan naggutok na ang mga salakyan from circumferential sa may Burgos, pakadto ka Las Palmas, going mga ka-aksyon bangga ko repektado ginan man ina. Ang nagkatabo abi kay tinagapunsok o kung nagakongest sa mga salakyan, gikan north going to south or from south to north mga ka-aksyon, kontrolado ang hulag sa mga salakyan compared mo abi kasi kung wala traffic system man kaysa gaginamon-gumon man. Malala karon nga po, bisan pa, mabugat na dalagan sa trapiko, ang importante tayo yun ang biyahe sa mga motorista mga ka-aksyon. So, pagkamula, ang pinakaroon ng sitwasyon kung trapiko at ang pagkawalan sa palibot sa syudad sa Bacolod, karon man nga hapon diri sa palibot sang plaza publika may eksperyensa na naton ang mangina masako na ding sitwasyon mga ka-aksyon sang palibot diri man mismo labi na sa may mga bazaar kag sa malalaklan sang prutas mga ka-aksyon. Ang trapiko diri na eksperyensa man sa hapon mabulubugat na pero at importante may nagamabilin dira traffic enforcers nga naga-manage sa sistema kon trapiko aton pagabaran karon man nga hapon. Nag-ulan sa nasidlangan nga bahin sang syudad sang Bacolod pero diri sa norte bisan pagalit diri sa katundang nga bahin sang syudad duwa sila eksperyensa sang pag-ulan mga ka-aksyon. Pero dito sa may circumferential road kaina even dira sa may Liberty Public Market nagulan pero yun no kung nga diri sa may Barangay Banago even diri Barangay 1 and 2 in diri sa may downtown area mga ka-aksyon katulo talitilan digto ya pero hindi man mo na katudong pagbunok sang ulan mga ka-aksyon. Karon nga hapon basta mo sining panyempo manayanay ang panahon namin ginmanhigop sa
patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, dari kita sa mga nagabonitero sa ato sa nga live stream. Alex R. Montesa, Hambalya Ayos. Mayong hapon. Happy New Year, Hambalya. Ele Escalera, mayong hapon. Action Marlon monitor kami din ng Mary Alapan kag Charity Escalera, Keep Safe, Action Radio. Jonabel Dayaw na Happy New Year. Adfi Casires, mayong hapon ka Action Marlon. Melchorita Ferrer, good afternoon, Action Marlon. Merry Christmas and a Happy New Year. Nonoy Elmer, maayong hapon, Action March in from MOA Pasay, also sa Mall of Asia Pasay. Miriam Alvior Lozada Gatsi, mayong hapon. Melvin Peñafiel, good PM. Check monitor signal, wala makalupad. Hamal ni Alex Monteza. Balik na ta. Mary Jane Saludares, good afternoon. Kenneth Valenza, good afternoon, Action Idol. Marlon, monitor lang ko. Salamat, kid. Jen S. Oasiser, good afternoon, Action Marlon, monitor. Okay, salamat, kid. Happy New Year. Andrew Juanites, Andrew Juanites, good afternoon. Michael, ako si Mike, always listening po. Sherilyn Oro Javier, good morning, Action Marlon. Good afternoon, and Merry Christmas. Zet Alunan, Sir Mar, good afternoon, watching from Hong Kong. Miguel Nambong, mayong hapon, Action Mar, watching lang kami kabog advance Happy New Year. Rone S. Villanueva, praying for my wife. Get well soon, mayong hapon sa taran-taran nga nagapamati kay Marlon, advance Happy New Year. Get well soon sa wife mo, Rone Villanueva. Nelma Milada Rama, good PM, Action Marlon, pag-greet lang sa family Rama, family Miliada, kag tanan nga taga-barangay Tanawan, Kabankalan. Mercy Palacios Relatos, good PM, Mr. Marlon, Happy New Year, Barangay Sumag. Minda namin Minda, good afternoon, Action Mar, monitor gid kami diri sa Kawayan, Negros Occidental, keep safe always. Salamat. Rene Boy, Rene Iboy, mayong hapon, Action Radio, monitor lang ko diri sa Cebu. Always gid ko watching via online, tamyaw lang. Ako sa akon family sa La Castillana sa family Pastidio, keep safe lang, Negros Occidental. Kag advance Happy New Year. Salamat. Lito Dayap, maulanon nga hapon, sir. Gaulanda kalkilito. Amal ni Alex, patamyaw, Sir Marlon, sa Abiyanta, Sakay, Inig. Okay. Rayjan Tan Villalon, mayong hapon, Sir Marlon. Salamat, Rayjan. Thank you.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:37 sa subong panyempo, nagkalain-laing na mga menu ang ato sining masaksihan sa kalabanan ng mga puloy-an ti da kagkaon ang obra. Halong-halong inyo sa nga ikayong lawas, magsantong sa kapugusan nga tuig 2020, wagin man tanto magka plastar sa ilas sa nga mga full swing bla plastar implementar sa nga programs and projects ang ato sa nga mga local government units sa LGUs dari sa Negros Occidental bangod ti limitadong hulag, hindi man makapinagusto bangod kay kadelikado sang peligro nga dala sang COVID-19. Pero sa kabugusan nga tuig 2020 maka-aksyon, mayara gihapon ang ato sa provincial government nga napatigayon nga mga projects kag programs. Pero ginakabig ni Governor Bong Lacson nga ang 2020 nako ining kahangkat sa mga parihon niya nga mga local chief executives, siya bilang gobernador kag mga alkalde sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad. Pagpamtang sang molecular laboratory sa Siraya Hospital, abo ning ginakabig nga biggest achievements sa nga provincial government. So kay na, nagpatigayon sa katapusan nga press conference si Governor Bong Lacson sa mga katapos ang Capitol Media para subong nga tuig 2020, kabanti buwas kadlaw, Rizal Day, regular holiday, lawig-lawig gagla iyang bakasyon sa mga empleyado o bisa sa gobyerno. Kung isip-isip po natin maka-aksyon, buwas, regular holiday, way trabaho, 31, way man trabaho, 1, holiday, pagka 2, Sabado, pagka 3, Domingo, 1, 2, 3, 4, 5, 5 kadlaw gid, no? Lawig-lawig nga bakasyon puno pahuway, no? Sa nga to sa mga government workers. Pero hindi man basta-basta nga magkapinagusto sila lagaw. Kaya ara gihapon nagalupad-lupad, nagapulupan-nilag ang COVID-19. Nano ang mga nahimo sa nga provincial government sa kabugusan nga 2020, yari si Governor Bong Lacson. Well, I guess the challenge, not only for me but for all chief executives, was really COVID-19. Fortunately, here in Negros Occidental, we were able to establish the very first molecular lab by an LGU here in the region, which somehow helped us get the results faster. Although initially there was still a delay, but I guess those are what we call birth pain. And eventually we have really brought it down to 3 days the most. So establishing the molecular lab for RT-PCR tests, I would think was really the biggest achievement for the provincial government of Negros Occidental. In spite of COVID, our programs for our farmers, especially our rice farmers, continued. In fact, we were recently recognized for having increased our average per hectare. I think it was increased to 4.6 tons per hectare, and even Secretary
DAR of the Department of Agriculture awarded us, or gave due recognition. So COVID did not stop us from helping our farmers. At the same time, COVID did also not stop us from helping our hog raisers, especially our hog raisers. We continue to distribute piglets, which improve. And the purpose there was really to improve the quality of hogs that is being raised by our animal farmers, and so that COVID did not stop us, and we were able to continue. We also were able to continue to protect the province from ASF. Okay. To the extent now that our hog raisers are experiencing somehow a bonanza, because they're able to sell to Metro Manila. Okay. And we all know that the price in Metro Manila is higher than the local price here. Because the problem of ASF is still in Luzon. They have not recovered yet. And so they are now buying from the provinces, and one of the recipients is Negros Occidental. So we were still able to implement our road projects. Okay. COVID also did not stop us from doing so. If there's anything that affected COVID, is usually the seminars, of our different departments. Okay. In fact, we were able to revert budgets for seminars, to address the problem of COVID. But one thing good is what we also discovered, that we can have meetings through Zoom, go viral. It doesn't have to be face to face. And sometimes I feel that Zoom meeting is more beneficial, because the participants are very focused, because they try to listen to what is being talked about in the meeting. So basically, it's really the COVID really affected our movement, but did not affect the delivery of basic services, for our constituents. The province was also able to help all the LGUs, when we distributed rice at the onset of COVID. We were able to distribute rice to the cities and municipalities. So again, I think I would say that is one of the achievements that the province was able to do. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Subong laman na mutikan nga mas epektibo galagi na tawag nga Zoom meeting, labi na kung ang nagasapol maka-aksyon mga opisyal nato sa gobyerno ay kadamo na kita sang natambungan nga mga meetings ginang physical aragid nagatambong. Sus, ang iba nagapalista lang sila siningalan pungko. Way man ga pamati. Iban ga nagakatulugan mo. Te kung Zoom meeting maka-aksyon na matulog ka da. Kamera ra si mo ga nakatutok. Ay punto man si Governor Bong Lacson nga sila nga mas maayo paganing Zoom meeting mo kaya nakakonsentrate ang mga nagtambong mga ka-aksyon. Ayo. Alas 5:46 oy sa mga high blood, sa mga diabetic da.
Ako si Sa Kabaritor Duganga, sa ato sa nga live stream. Si Myla P. Primavera, good PM Sir Marlon, Happy New Year. Monitor lang ko sa FB Live. Halambal ni Alex sa kay Engineer Jobel Katige, kag Guillermo Gimo Clarito. Pasensya na Sir Marlon sa message na utod gin kagat abisang pink nga subay ang ako sa nga likod. May garabing color sang subay, pink ba no? Si Bea Jonathan, good afternoon. Salamat kid Raymar Gicano Halyazgo. Good day, Max Marlon, monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Jody Florentino, good afternoon, Action Marlon, kapamati gid permi sa Bacolod. Chris Vilma Trias, good afternoon, Action Marlon, watching live sa East Home 3, Barangay Estefania. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Great lang kay Tatay GR0 sa Morsia, Trias, Tumido, Arsenio, Olvido, Tisoro, Tiansay, Hinko family, God bless. Chris Vilma Trias, good Hambalya. Okay, thank you. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo
Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon. May isa ka nagamat-amat viral sa mong laragway mga kaaksyon. Ara sa Facebook, sigurado ma-viral na gid man eh. May isa ka persona nga nakuhaan sang picture bla kasakay sa di pasahe nga salakyan. Siyempre mayara sang may plastic bla. Face shield, ang face mask niya napapanaog sa pepingig niya. Ang itsura is Duterte gid. Duterte niya itsura ya. Hindi man pwede siguro nga ma-edit ni sa kayo aryo. Abalaan man nga edit. Hindi ni sa edited No? Si Duterte gid ang itsura ya oh. Green ang bayo ya. Gadala sa sang shoulder bagagamay. Antayin nyo na bla kay kuana look alike dyan na Duterte. Masalaan gid sa Presidente Duterte gid nga sa dingag tsura. Ga face shield sa balanon gid nga sa dingag nawong kaya nga sa dingag face mask nga gina disposable mask nga ginasuksok na paidalom sa pipingig. Gay bla kay malapta na daw. Balikan tanay nga ato sa dingag patrol. Ang balik nga report sa ato sa dingag patrol with action na Jana Diaz. Sa sarigid nga mga tayon. Aksyon dyan, dugay-dugay. Aksyon dyan, Aksyon dyan, sa balik ka report, please come Ginapreparar na action march sa distansang police station number 1 ining kaso ka mga dokumento sa pagpasaka abis ang kaso batok sa duwa ka mga kababainahan ng ilan nadakpan kay nasang aga sa bypass operation sa bahin siyang purok Paghidait, Barangay 29, Surad sang Bacolod. Ang mga suspetsado nga nadakpan na Musanday Julian Cuyoca 35 anyos, residente sa number 29, Springfield 2, St. Francis Village, Barangay Taculing, Surad sang Bacolod. Kaya ni si Rachel sa Rosa, 39 ang edad. Residente naman sa Purok Taghidait o Purok Progreso, Barangay 32, Surad man sang Bacolod. Na-recover diri sa posisyon kag control sa mga nadakpan ang samtanan ka mga heat-filled transparent plastic sachet nga may ginasuspetso o mga sang ginasuspetsoan Cebu nga ini ang may ginabramat na kabugaton nga 2.30 gramos. Kag kung basihan nato ng Dangerous Drug Board o kung DDV value, ang estimated state value sining na-recover nga ginasuspetsoan Cebu gikan sa posisyon sa duwa ka mga kababainghan ang nagabalor 18,400 pesos, 18,400 pesos. Na-recover pa gidiri sa posisyon sa mga nagkaladakpan sa ginpatigay nga bypass operation ang isa ka improvised tutor, isa ka disposable lighter, isa ka plastic straw na ginagamit sa pag-scoop abis ng illegal nga droga, pila ka mga plastic sachet, isa ka bamboo stick nga ginagamit bilang clipping, isa ka kahitas sling bag, kag 500 pesos nga back money kung ginagamit sa poster buyer sa pagbakal sang illegal nga droga. Sa nasiling ng duha karon ka mga persona ang yara sa paginagkop o kustodiya sa police station number 1 para sa nagkaigo nga disposisyon. Karon na bantay action man may pila kita kaparasyon man sa mga palupok na nakuha. Ang updated nila especially dito naman kita sa area sang syudad sang Talisay kay kabalokad na sa may Talisay nga area may nagabaligya man sang palupok sa pila ka news and public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung gusto niyo makakuha ideya, bantay lang mga kaaksyon. Sa tuturan mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19,
Una sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Stay healthy, live better pagi sa life extension. Tutok sa Action Firing Line. Alas sa 7, tubdo balas sa 9 with Action Brian Morden. Nagasunod na Action na Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Karon sa Action Night Patrol, hibati ay kita, lasa 9:30, tubdo balas sa 11 sang gabi. Hasta pa ni sa Miyerkules kag sa coverage asang ato siring sugalaw sa nga bagang tuig sa December 31. 29, 30, 31. Ako na ba Action na Marlon Hinubaya? Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!